ka-K5 gilayon nga ginaprobahan ni Mayor Jerry Treñas ang request sang Public Order and Safety Management Office o kon Posmo nga magbutang sang security personnel diriya sa ilang opisina nga nahamtang sa 3rd floor sang old building sang Bureau of Fire Protection Region 6 agod yang nga magbantay 24/7 mga ka-K5 kag agod man nga malikawan ang liwat nga pagpangransak sa mga minor de edad sadtong tinalikdan nga adlaw mga ka-K5. Sa exclusive interviews ang K5 News FM Iloilo kay Posmo Officer in Charge JV Mabilog nga 4 ka security personnel ang gindeploy sa dintig duha ang mga-duty sa aga kagabi sumugod Setyembre 25. Suno kay Mabilog nga isa ini sa ila tikang agod indi na maliwat ang natabo nga pagpangransak sa ila opisina sadtong Setyembre 23 ang kaagahon sa din duha ka laptops kag pila ka mga pagkabutang ang nataban. Samtang wala naman sang plano nga magpasaka sang kaso ang Posmo sa mga minor de edad nga may kaangtanan sa pagpangransak sa ilang opisina. Nahibaluan nga gin-turnover naman ang 5 ka minor de edad sa City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO para sa proper intervention. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.